Iloilo City Government nagapangita sang paagi agud solusyonan ang problema sa crematorium. Kag alkalde ginathag nga hindi na madayon ang paguntat sang biyahe. Ginsapol ni Mayor Jerry Treñas ang COVID-19 team kaupod ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Department of Health kag Office of the Civil Defense agud istoryahan ang problema sa crematorium. Inibangod pila sa mga bangkay ang gikan pa sa mga kaingod nga probinsya kag ginadala sa syudad agud i-cremate. Isa lang ang crematorium sa Iloilo City kag ginpayag sang alkalde nga puno na ini sa mga bangkay para sa cremation. Ang sa subong niya, ang sa crematorium, daw medyo puno gid sila. So we have to come up with stopgap measures. May ara na kita na planuhan, hopefully ma-arreglar na within the day, no? Or maybe by tomorrow. Parang ang mga utod na magtaliwan nga kinahanglan ilubong gidayon pangitaan talang paagi. Yesterday may duwa kitang pangitaan paagi nga mapalubong. Nalubong man sila kagabi mga 11:30 na. Subong ginapangitaan na sang lokal nga panguluhan sang paagi agud masolusyonan ang problema sa crematorium. We met with the operator of the crematorium. Ang ambalya nga daw kinahanglan niya pa lead time na mga 2 or 3 weeks, no? May ginaistoryaman ta nga iban nga mga alternatives. In the meantime, nag-istoryaman kita upod sa DILG kag sa IATF nga regional, no? Base may mga solusyon man ta ma-come up in the next few days. We will look for ways, no, kung paano naton nga maubra together with the other regional task forces. Samtang, ginatag naman sang alkalde nga hindi na madayon ang transport holiday o kon pag-untat sang biyahe sa mga pampubliko nga salakyan sa Agosto 8, Domingo nga adlaw. Inibangon nakita sini ang importansya sa mga pampubliko nga transportasyon para sa mga frontliners nga nagatrabaho sa syudad. Ay nakita anay sa Sunday, bangod nga ang salakyan, I was informed, ang tanan nga PUJ, kinahanglan man sang aton nga mga medical frontliners, ang mga nagaobra sa mga supermarkets, ang gaobra sa mga markets. So, people who go to the supermarkets and the markets, no, kag sa mga ospital, kinahanglan Manila. So, why na lang anay? Padayon naman ang panawagan sang lokal nga panguluhan sa publiko nga magkooperar sa mga pagsulundan. Strikto nga magsunod sa health protocol kag amligan ang ikaayong lawas agud mapalayo sa impeksyon sang COVID-19 virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pagpanagtag sang cash assistance sa mga sektor nga apektado sang enhanced community quarantine sa Iloilo City ang nagsugod na. Sa Freedom Grandstand, nagpadulong si Jennifer agud kuhaon ng 1,000 ka pesos nga special financial assistance in crisis situation gikan sa Department of Social Welfare and Development Office. Isa siya sa 115,436 ka mga pamilya sa syudad sang Iloilo nga kwalipikado para sa bulig pinansyal. Para sa iya, dako ini nga bulig ilabi na nga maiwat ang baklanay subong sa iya nga tiyangge. Humalin sa gimpaidalom sa enhanced community quarantine ang Iloilo City umpisa bulan sang Hunyo. Dako man kay babano para sa sapin. Ginkalipay man sang construction worker nga si Arturo ang nabaton nga 1,000 ka pesos. Para sa iya, dako ini nga bulig subong bangod wala na siya sang maubrahan. Ate, salamat man mo kay tilaw man kami sa nga kuan kay subong pigado wala kami ubra. Nakakabulig-bulig man Anong imo pagagamitan sang kwarta nga ini sir? Kaya bakal sang mga pagkaon Si Emma, bisan may kasablagan sa lawas, nagpadulong gid sa Freedom Grandstand agud makuha ang iya 1,000 ka pesos. Bakal sa kinanglanon, bayad sa suga, kag bakal bugas, sudan. Pasalamat ko dako kay Mayor Treñas. 9 ka mga barangay ang nakakuha na sang cash assistance subong adlaw. Ang Barangay Cochero sa Molo, Barangay Luna La Paz, Barangay Taal sa Molo, Barangay Avancenia Molo, Barangay Maria Clara City Proper, Barangay Inday City Proper, Barangay San Jose City Proper, Barangay Rojas Village City Proper, kag Barangay Cuartero sa Haro.
Sa subong may 48 pa ka mga barangay ang nakasumite na sang listahan sa CSWDO kag napermahan na sang alkalde ang voucher. Ginapadasig ko pa to sa CSWD para nga mapermahan ko tanan kag ma-release na ini dayon, no. We want this to be released as much as possible and as fast as possible to everyone nga nagakinahanglan sini. Luyag sang alkalde nga gilayon mahatag na ang bulig pinansyal para sa mga apektado nga sektor. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Delta Variant Outbreak Response Plan ginpresenta. Nagakabalaka ang alkalde bangod sa COVID-19 Delta variant sa Iloilo City. Bangod nagaupod sa hangin ang Delta variant, ginarekomenda sa mga nagatrabaho sa mga opisina nga buksan ang mga bintana. Kaya man sila nakita na COVID particles can linger in the air in aerosolized form up to 16 hours. So that's why ang ventilation kinahanglan get sa mga aircon area, open lang din ang windows natin. Dako gini siya nga mabulig with regards to transmission of the Delta variant. Hindi maluyag sang lokal nga panguluhan nga may eksperyensyahan sang Iloilo City ang sitwasyon sa iban nga lugar sa pungsod. Gani ginplastar sang COVID-19 team ang Delta Variant Outbreak Response Plan. Isa sa mga mayor nga ginahatagan sang atensyon sang lokal nga pamunuan amo ang pagdugang sang bed capacity sa mga hospital. Magluwas diri dugang nga budget para sa mga healthcare workers nga iga-deploy man sa mga private kag pampubliko nga ospital ang ginahikot na sang alkalde. Sa subong mayara na sang 20% bed capacity para sa mga positive COVID patients ang na-accommodate sa mga pribado nga ospital kag 50% naman sa mga pampubliko nga ospital. As for our approaches, currently ang aton quarantine facilities, we're having 994 existing bed capacity. The next one is we need manpower. We need more doctors, we need more nurses, we need more nursing aides, we need more drivers as well as first aiders and EMT. And with that, we need more money. So mga 12 million, 11 million, 12 million kilala to accommodate sang amon nga gap just para sa sweldo sa mga frontliners. Sa subong, padayon na ang vaccination sa syudad. Ginalauman man ang pag-abot sang dugang nga mga bakuna sa syudad. 45,000 dose ang Sinovac kag Moderna vaccine. May promesa pa sila nga Pfizer kag Moderna. Preparahan ko na lang. Sige atong bakuna, sige man atong ayuda. Sa pinakaulihing nga listahan sang Iloilo City Health Office, 30.5% na ang target population sa syudad ang nakatapos sang first dose. Kapin 20% naman ang fully vaccinated na. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.